Nakaumpisa na ang payout para sa special ayuda nga ihatag sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Region 6 sa idalom sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa Banwa sang Anilaw kag Mina sa probinsya sang Iloilo. Inyang ginkumpirma ni DSWD 6 Focal Person Mayor Ago Castillo. Suno kay Castillo, nakaumpisa na sang Sabado, Hulyo 21, ang payout sa Anilaw kag Mina kag sa subong padayon ng tagtaganay sang nasambit nga ayuda. Dugang pa sa natungdan nga mayara naman sang payout schedule ang Iloilo City, Banwa sang Badyangan, Batad, Bingawan, Cabatuan, Kalinog, Dueñas, Estancia, Gimbal, Haniway, Lambunaw, Leon, Maasin, Pototan, San Dionisio, San Enrique, San Joaquin, San Rafael, Tigbawan, Tubungan, kag ang Banwa sang Zaraga. Ginapanugin na naman ni Castillo ang tanan nga mga beneficiaries o ng head of household nga magdala sang valid ID sa tion sang payout agod nga hindi madelay sa pagkuha sang ayuda. Ang nakasugod na release ang Anilaw kag Mina sa Iloilo Province. And then may mga schedules naman ang iba nga mga municipalities, no. Although I cannot divulge sang schedule as of now for security reasons, pero may mga schedules na sila. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manny Navarro nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.